serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pizza 18 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. 37 ka adlaw na lang ang nabilin Paskwa na. 44 diyas na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo ngaton talakayon para karon nga adlaw. Ari ho, unahon tani anay, ang palayag sang Departamento sang Edukasyon nga hindi sila magsugot nga may ara pagpauntat sang eskwela sa pipila ka mga lugar, labi na ang inigo sang bagyo kag baha. Kon pamatian ta kahapon, siling sang DepEd niya naintindihan ta kung ano kabudlay ang natabo sa pungsod Pilipinas. Kag naintindihan taman kung ang mga bata dapat nga hindi anay pagpasudlon sa bulutuan. Pero kinahanglan intindihon man nga nagbukas na ang klase kag may ara layi nga nagapatuman nga dapat gid isipon ang adlaw sang aton sini nga pagsulod sa bulutuan o kon school calendar tagsa katuig. Abot silingod daw hindi komporme ang DepEd nga temporaryo suspendihon ang klase sa pipila ka mga lugar nga naigo sang bagyo. Ako niya komporme man ako nga ang edukasyon masyado gid ka importante sa kabuhi sang aton kabataan. Pero pinsarabla, iduso mo gid nga sigihon ang klase. Dapat adumdumon nga ang madamo nga kabalayan
ginpang-anod, nagkalawasak ang balay. Wala sang pagkaon ang pila ka pamilya. Wala sang ilislan. Pagkatapos, sigihon tagid, paano makaeskwela ang kabataan? Nga wala gani sa puluyan, wala islan, wala balon, wala tanan. Bawa naman nga, intindihon ta kung tani, bala. Okay na ya, may school calendar kita. Pero kung ikaw ginikanan, unahon mo gid ang school calendar nga wala ka gani ipakaon sa bata mo, wala ka gani balay pestaran sa bata mo, wala ka gani ipakaon. Bawa naman nga, plastada ini. Daw hindi ko maintindihan. Dapat hangpunta ang natabo. Bisan kay sinuman nga matabo sa sinuman nga ginikanan nga nawasak ng puluyan mo. Wala ka na istaran. Ara ka na sa evacuation center. Pagkatapos, sigihon gid, paiskulahon yung kabataan. Bo ano mga plastada ining nagkakatabo subong. Daw sobra naman. Kung tani jutay nga pasunaid bala, kung ikaw ang nahulaan, hindi ka nakaintindi kung anong buhaton mo. Hindi ka nakaintindi kung anong kanon mo. Hindi ka nakaintindi kung anong isuksok mo. Pagkatapos, isulsulgid nga padayuno na pag-eskwela. Ang punto ko kasimple lang, ang edukasyon masyado kamalahalon. Pero kung mag-amo sini nga may kalamidad, dapat intindihon man sang Department of Education ang kahimtangan sang tagsa-tagsa kapumuluyo nga ginigo sang kalamidad. Ikaw guro kung ara ka da, kag ikaw ang maigo sini, ikaw ang biktima sini, maano ka? Hindi kayan magbakasyon? Temporaryo nga ipakaayo mong puluyan mo? Nga wala ka istaran? Dapat intindihon man ini sang Department of Education. Mas naintindihan natin sila ang luyag nila nga hindi kita kulangon sa kalendaryer sang pag-eskwela sang kabataan. Pero kung mag-amo sini nga natabo nga kalamidad, dapat may jutay man nga pahanunot ang Departamento sang Edukasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapalaplag.
padayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Sa imo pag-ehersisyo ni magkalipat ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Sumaka ang kilay ng utos na pikon si Presidente Rodrigo Duterte. Sining hashtag gani. Diin ang Presidente, sa tion may kalamidad. Bumalo si Presidente. Nya ikaw ya, Vice Presidente Robredo, diin kaya nagtulog? Akalain, porte ang balbal.
ang pila ka minutos nga arangkada sang presidente kay Vice Presidente Leni Robredo. Daw hindi na guro kagwantang presidente ng utos. Nya, sige, ikaw niya dagan-dagan bla sa tuig 2021 kay makita mo. Kaya daw hupaon ka nga, no klase ka nga, porte nga balbal ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya Vice Presidente. Ang ako niya, ining bayluhan ay tinaga sa nga matag-as nga mga lider sa pungsod, okay lang. Ang ako na ya kuntani, wala lang balasang ginatawag ng sobra-sobra na. Para sa presidente sang pungsod lalaki siya, ang vice presidente babae, jutay nga wala pasensya, pero portigid. No, ga murugot gid si Presidente Rodrigo Duterte na pikon man kapila na mo, kapila magaging bagyo, pirmi lang hasta siling diin si Presidente Rodrigo Duterte, diin ang presidente. Daw nangaki guro, daw taas dugo sa presidente, balbalon niya si Vice Presidente Leni Robredo, te wala pa kabalos lang taon takon may balos karong daw kung ano ang reaksyon sang Vice Presidente sining hanos kag balbal saya ni Presidente Rodrigo Duterte. Nami pamatiano kung ang balbalanay Presidente kag Vice Presidente. Daw lapit na lang ang 2022. Masadya ini. Ano ay ang matabo tuod kung magdalagan si Vice Presidente Leni Robredo? Ang manami kung tani sini, kung lunsay babae ang magpapili para mainit ang isyuanay. Si Sara Duterte abe, ang mayor sang Davao, kag subungman si Vice Presidente Leni Robredo, intrahan sa isa pagid ka babae, 3 ka korner ang inkwentro, hulaton ta ang binumbahanay sa eleksyon, kag palaboton nga presidente, babae naman, sunod kay Corazon Aquino, nami man. No? Aber, panilagan ta, kay subong daw mainit na ang balbalanay, daw ginadaldal na, kag ginatudlo na sa politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask,
Tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Ariho daw, isa makasiling kabala nga daw kapaltik, luwas kon sinsiro. Hindi porte, baha sa Cagayan, Isabela, illegal laging ang tanan nga mga minahan, ti ang mga mamalida, mag-aimbestigar ko, no? Ako daw magluwas, abi kung sinsiro, giman, daw paltik blang nga klase statement, nga aman. Sa tong una, nadumduman ko naman si Gina Lopez. Inarangkay ang mga minahan, inarangkay ang tanan-tanan nga mga illegal, nga dapat ipasira anay, kay amo ini naghalit sa mga dunang manggad naton sa aton kagulangan, tanan-tanan ngalinan sang baha. Wala ginbasura nilang appointment ni Gina Lopez. Kaya ti siging minahan subong kay manti. Ang mga minahan, posible, ginapanagiyahan sa ibanda nga mga manggaran, nga mga mamalida, mga kumpare, kumpadre, kumare, tag-iya sa mga minahan o kung influensyado nga mga tao nga di maintindihan. Wala. Ginbasura nga appointment, santong buhi pa si Gina Lopez. Anay subong, nga riho, ang ginapananaw ni Gina Lopez tatabo. May tipag ang duta nga pilpilan, baha, wala, kagtuo, subong ang pila ka mga mamalida maga-imbestigar ko, no? Luwas sa sinsiro siling ko do kapaltik bala. Sa una kung gina-aproba na appointment sini kung tani wala ni matabo na punggana kung anong mga kalamidad nga nagluntad. Tapos anay kay nagluntad na ni maimbestigar, nagabutang sa ilangalan sa mga radyo, telebisyon kag pamantalaan sang imbestigasyon. Sus kay linit. Ang nasiling ko, luwas sa sinsiro, pinaltik na klase sang tindog sang pila naton ka mga mamalida. Hindi ba lang padayaw? Kung sinsiro, tanigin papungko to si Lopez. Anay ka natabo ni, maimbestigar ko do sila. Ay, oo.
Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw kas ni. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,